Padayon nga ginadominar sang lolong ang Philippine Primetime. Base sa Nielsen Philippines National Urban TV Audience Measurement Overnight Ratings ang August 15, ang lolong nga pareho nga natanaw sa GMA kag GTV ang nakakuha sang combined ratings nga 17.3% sa diin ginperde sining rival show nga nakakuha lang sang combined rating nga 10.5%. Ang adventure serye nga ginapangunahan ni Ruru Madrid ang padayon nga ginadayo sa iya nga storyline, powerhouse cast kag visuals. Madamo pa nga mga revelasyon kag action-packed scenes ang dapat bantayan sa lolong sa bago sini nga chapter. Sa diin makaupod sa serye sa Vin Abrenica, Thea Tolentino, Alma Concepcion, Rafael Rosel kag Lucho Ayala. Ang lolong ang ginabidahan man nanday Shaira Diaz, Ara San Agustin, Christopher De Leon, Jean Garcia, Bembol Rocco, Maluda Guzman, Rochelle Pangilinan, Paul Salas, Marco Alcaraz, Mikoy Morales kag Maui Taylor. Samtang bantayan naman ang mga makalawat-hawat nga eksena karon sa gabi. Liwat nga mag-aatubangay sa ni Governor Armando kag Mayor Marco. Pilito ni Armando si Marco nga pirmahan ang iligal niya nga proyekto. Hambalo naman ni Diego si Lolo nga ilikom kay Bella nga buhi siya, pero magadwa-dwa si Lolong sang matubang na sini ang babayi. Kag magapangimon si Elsie bangod makita niya nga may kaistorya si Lolong. Kung sino ini bantayan karon pagkatapos sang 24 oras sa GMA Telebabad. Matanaw manini sang aton mga kapuso abroad paagi sa GMA Pinoy TV.